2 pesos per kilowatt hour ginalantaw nga igasaka sa sukod sa kuryente sa Iloilo City sininga Hunyo. 2 pesos kag 40 sentimos igasaka man sa residential rate sa Bacolod City. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Baldoza, La Paz, Iloilo City. Kim? Jert, bangod sa halos alo-adlaw nga pagpaidalom sa Visayas Grid sa yellow alert status, ginapaabot ang pagtimbuok sa sukot sang kuryente sa Iloilo kag Bacolod City subong nga Hunyo. Posible magsaka sang 2 pesos per kilowatt hour ang presyo sang kuryente sa residential area sa Iloilo City subong nga June billing. Halin sa 11 pesos and 87 centavos per kilowatt hour, mahimo na ini 13 pesos and 87 centavos per kilowatt hour. Bisan ano kapanghanda, batsagan kuno sa gihapon sa konsumidor nga si Nanay Margie ang pagtimbok sang presyo. 2,460 pesos ang bill sa isang Mayo. Kag kung mapatuman ang pagsaka, mahimo na nga halos 2,900 pesos o kung masobra 400 pesos ang pagsaka. Dapat na nubo-nubo kay subong daw kapigado pangadaan bala sang kuan chimpo. Do nagsaraka nagintanan dugang sang sulod balay nga kinanglanon sir. Panugyan sa more power, magkinot sa paggamit sa kuryente agud maghagan-hagan ang demand nga among nagapataas ang generation charge. Wala na gani kami gawag heater na ginuntat na namon, rice cooker namon untat man. Tayang ref hindi man namon mauntat. Samtang 1 peso per kilowatt hour ang ginalantaw pagsaka sa sukot sa kuryente sang Ileco 1 subong nga Hunyo. Patang sang kooperatiba, 2 pesos sinitani apang staggered lang ang ila pagpatuman. Nag-request mo kita sa staggered payment sa sa ERC, Energy Regulatory Commission. Spread sa malawig mga binulan bala para hindi kita makadakuan. Ginakabig man sa bila ka konsumidor sa Bacolod City nga bad news ang saka sa sukot sang Negros Power subong nga Hunyo. Naglabot sa 2 pesos and 46 centavos per kilowatt hour ang saka. Rason niya ang sadto 11 pesos and 38 centavos per kilowatt hour. Mangin 13 pesos and 84 centavos per kilowatt hour na. Masobra 860 pesos nga dugang sa bill ang ginapahandaan sa sininga pamilya nga may bilyara na, may tiyangge pa. Mas mayo gid kung gamay-gamay kay pangbalon pa sang kabataan mo. Bisan tuod nga sa public school ang eskwela kinahanglan magyapon plite ang bata mo. Kag ang amo na bala ang 1,000 i-savings gid na naman para sa pangbayad sa mga bills. Amo na bala sir, ti amo na kabudlay gid bata kun Nagtaas ang presyo sa kuryente sa wholesale electricity spot market. Rason niya kinahanglan man mapataas sang power distributor. We can say it's a national problem. It's because not only Negros Power is affected by this insufficient capacity, but for the entire Visayas area. The highest cost of power is no power. Kabangdanan sa pagsaka sa power rate, among halos isa ka bulan nga manipis ang supply sa kuryente nga nagresulta sa halos adlaw-adlaw nga yellow alert status sa Visayas Grid. Ang share na ginabakal sa aton na ng WESM o ang merkado sa kuryente, nagsaka din siyang namakadako. No? So from an average of around 450, sumaka siya sa mga 1090. Jert, nagapangayo sa paghangop ang mga power distributor bangod ginalauman nga mga may pagsaka pa sa sukot sa kuryente tubtob sa bulan sang Hulyo kag Agosto. Jert? Madamo gen nga salamat sa update, Kim Salinas.